Mga kapuso, samtang Iloilo City Mayor Jerry Treñas gintawag butigon si anay Mayor Jed Patrick Mabilog natuhoy sa ginaalegar 3 billion pesos nga utang sang syudad. Nakatutok Kim Salinas. Hindi kita magbinutig sa aton pangabuhi. Kay kung magsugod ka binutig, butig na lang nga butig ang imo obrahon. Ini ang patutsada ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa flag raising ceremony kaina sang aga. Ang ginatumod sini si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ini may kaangtanan sa alegasyon ni Mabilog nga may masobra 3 billion pesos nga utang ang syudad. Pagklaro sang alkalde, naghulam ang syudad sang 1.75 billion pesos para sa nagkalain-lain nga development projects, lakip na diri ang 940 million pesos nga utang sa rehabilitasyon sa mga merkado sa syudad. Tig 395 million pesos ang ginloan para sa Jaro Big Public Market kag La Paz Public Market, samtang 150 million pesos ang ginutang para sa Arevalo Public Market. Dugang sang alkalde, ang 3.3 billion pesos amo ang balor sang transaksyon sa public-private partnership sa pagpakay-o sang Iloilo Terminal kag Central Market. Nagaagi man sa insakto nga proseso ang mga loan sang syudad, suno sa alkalde. I always want to make sure nga husto bala ang ginadala nga informasyon. All the documents of the city are open. Sa flag ceremony man kaina sang aga, ginhingyo ni Treñas ang utod sang anay alkalde nga si JV Mabilog nga magkadto sa budget kag accounting office para mahibaluan ang kamatuoran. I was facing JV Mabilog because galing sa iya utod, no? Hindi nami nga madala-dala ka sang binutig para lang ambisyon mo nga mabalik ka diri sa City Hall. Kung ano gid man ang plano ni former Mayor Jed, the field is always open to him. Ginpakig-angutan sang news team si anay Mayor Jed Patrick Mabilog pinaagi sa iya representante, apang wala pa ini sa ginpagwa nga sabat. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.